lokal kapag baliga sa makahulubog nga ilimnon, hasta na lang alas 12 sa kaagahon. Nagpatawag sang sinapol si Mayor Jared Treñas, kaupo ng mga opisyal sang Iloilo City Police Office o kun ICPO. Ini para mahambalan ang pinakauling ang kinagamon sa isa ka bar sa di nagrambol ang pila ka mga pamatanon. Suno kay Mayor Treñas, samtang ginabuligan sang lokal nga pangluhan nga makabangon ang mga bars kag restaurants matapos ang 2 ka tuig nga pandemya, dapat ka magpatuman naman sa mas istrikto nga pagsulundan para hindi na maliwat ang natabo nga rambol. Ini ang rason nga nakasugtan sa sinapol nga magapatuman sang regulasyon sa pagbaligya o kung pagbakal sang ilimnon. Martes, Disyembre 6, sang gipirmahan sang alkalde ang Executive Order 49A sa diin ginamyendahan ang oras ng pagbaligya kag pagbakal sang makahulubog nga ilimnon. Base sa EO, umpisa alas 8 sa aga tubtob alas 12 na lamang sa kaagahon ang baligyaanay kung pagbakal sa mga establishmento. Buot sa lingon, para sa mga balay ilimnan, hindi na mahimo pa makaserbe sang alcoholic drinks pagpatak sang alas 12 sang kaagahon. Sakop sa executive order ang mga makahulubog nga ilimnon, kaangay sang whiskey, brandy, gin, rum, cordial, liquor, cocktail, wine kag champagne. Nagapati ang lokal nga pangluhan nga malikawan ang dugang nga kinagamo kung wala na sang iserbe nga ilimnon sa kaagahon. Angot sini, nagpangabay man si Mayor Treñas sa ICPO nga pabaskugon ang pagbantay sa ginakabig ng mga entertainment areas bago diri masami nagaluntad ang kinagamo. Magluwas sa Smallville area, matambayan man sang pulis ang San Rafael area sa diin nahamtang ang mga bagong nga balay inimnan. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.